DA Phil Rice ginsugura ng pagpanagtaga na isang binhi sa idalom sang RCEF sa probinsya Sangaklan. Sarang na sa karon makasugod tanom ang mga mangunguma sa Ngaklan para sa wet cropping season pagkatapos ang kick-off delivery kag distribution sang certified inbred seeds sa idalom sang Rice Competitiveness Enhancement Fund o kun RCEF sang nagligan nga Abril 18 sa Barangay Pook, Kalibo, Aklan. May kabugusan nga 27,300 ka mga mangunguma nga nakalista sa registry system for basic sectors in agriculture ang natalana nga makabugusan baton sa 31,976 kasako ang certified inbred seeds nga nagabugat sing 20 ka kilo kada sako. Sa sininga planting season ng Department of Agriculture Philippine Rice Research Institute o kung PhilRice ang nagpondos ang binhi para sa 14,742 ka hektarya nga talamnan sa probinsya Sangaklan. Sa Banwas sang Kalibo, yara sa 1,815 ka mga manugtanong sang palay ang nakabaton sing 2,126 kasako sang binhi para sa 980 ka hektarya nga talamnan. Ang mga kabanwahanan sang Ibahay kag Altavas ang mo may pinakamadamong alokasyon nga nagdangat sa masobra tig 3,000 kasako. Padayon nga nagapakigangot ang DA PhilRice Negros sa provincial kag municipal agriculture offices para mapahapos kag mapadasig ang distribution sang binhi bago pa man magsugod ang planting season. Suno kay PhilRice Negros, RCEF coordinator Rogen Austria, ginatinguan sa PhilRice ka makadihon sa mga estratehiya agud mapasanyog ang sistema sa pagpanagtaganay sang binhi. Ang mga mangunguma nga nakapalista sa RSBSA ang mahatagan sang kahigayunan nga makabaton sang high yielding inbred seeds lakip na mga baridad nga INSEC RC222, INSEC RC216, INSEC RC480 kag PSB RC10. Ang mga nasambit nga baridad ang ginalauman nga makaprodukto sang mataas kag makabulig sa mga mangunguma nga mapanubo ang ilang gastos sa produksyon. Sa piyak na bahin, ginpaatahag naman ni PhilRice Negros Assistant Branch Director Albert Christian Sonier sa mga mangunguma nga nagtambong ang importansya sang pagpatigayon sang integrated nutrient management practices agud mapataas ang panubason kag kita samtang mapanubo ang gastos sa pagprodukto sang palay. Iya man ginhingyo mga mangunguma nga magamit sang decision support tools kaangay sang leaf color chart, -1 element technique kag rice crop manager advisory service agud mahibaluan sa mga mangunguma ang nagakaigong elemento kadamuon kag panahon sang pagbutang sang abono. Iya man ginpaathag ang tuhoy sa abonong SWA campaign o kun ang balanced fertilization strategy nga kunsa diin sarang makakinot ang mga mangunguma sing tigduha tubtob 4,000 ka piso kung magsunod sa ginapanugyan nga kombinasyon sang organiko kag inorganiko nga abono. Sa piyakabahin ginpahayag naman ni Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, Aklan Coordinator Kat Casiano, nga ang ahensya ang naghatag sang 20 milyon pesos nga balor sa makinarya sa kaumahan sa mga katapos ang Tigayon Irrigators Association, Pook Farmers Association, Linapuan Farmers Association, kag Naluok Farmers Association sa Banwas sang Kalibo. Iya man ginpatpat ang mga nasari nga mga makinarya sa land preparation, crop establishment kag harvesting. Nagakadapat nga ang asosasyon ang may aras sa hindi magnubo sa 50 ka hektarya nga service area agud makaambit sa programa sang mekanisasyon. Magluwas dira ginahingyo man ni Famalea Rama sang Technical Education and Skills Development Authority, Aklan Provincial Office sa mga mangunguma nga magpasakop sa RCEF Farmer Field School on High Quality Inbred Rice Production, Seed Certification kag Farm Mechanization nga ginatanyag sang libre sa pila ka mga farm school sa probinsya sang Aklan. Ginpatpat naman ni Land Bank of the Philippines, Aklan Department Manager Bernardo Moises ang mga rekwisito kag pagsulundan sa mga magagmay nga manugpatubas sang palay sa pag-apply sa Expanded Rice Credit Assistance sa idalom sang RCEF. Gintambungan man ang kahiwatan ng PhilRice Negros, OIC Branch Director Leo Santa Ines, Aklan Provincial Agriculturist Engineer Alexis Apolonio, kag Sangguniang Bayan Committee Chairperson on Agriculture Christine de la Cruz. Ini si Sheila May Toreno para sa Agribalitaan.